tinasang Humunon Island sa Eastern Samar. 10.7 degrees north, 125.8 degrees is ang iya nga coordinates grid. Ang isa ka low pressure area ari saya nagaantad sa distansya kapin sa 330 kilometros nakatungdan sa Puerto Princesa City sa Palawan. Ari na saya sa West Philippine Sea, no? 10.2 degrees north, 115.8 degrees east. Idulot yan ang magalumon nga kalangitan sa gihapon nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoom. Nagaapekto ni siya sa Surigao del Norte, Dinagat Islands, Eastern Visayas, sa Bikulan, Quezon kag Kalayaan Islands nga tugay ini sang LPA ginaupdan sang shear line. Ang shear line naman nagaapekto sa nasidlangan nga bahin sang nabagatan o kung Southern Luzon kag diri sa aton sa Kabisayan. Ang northeast monsoon isa man ni ka prevailing dominant weather system na naton, no? Idulot yam ni magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan. Ari siya nagaepekto sa Apayao, Cagayan Valley, sa Aurora. Kag subong man ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon nga may pagulugalom lang ang ilang nga kahawaan. Hasta sa magalumon ng ila kalangitan may mahinay o kung manipis lamang ini nga mga pag-ulan o kung pagtulutaliti. Sa iba naman nga bahin sang aton kapungsor na arin haupod kita diri Western Visayas, Negros Occidental. Nagapabilin nga maayad-ayad ang aton tiyempo may pagulugalom sa gihapon ng aton kahawaan hasta sa magalumon ng aton kalangitan nga may naligwin manining nga mga pag-ulan o kung pagpanagoom nga tugay ini sang low pressure area gina-ofdan sang localized thunderstorms sa aton nga dupoy-dupoy sang hangin amihan kag direksyon kag ang coastal shorelines naton. Ari kita sa iban nga bahin sang Luzon kag Kabisayan, nalakip kita diri Western Seaboard sang Kabisayan. Napaidalom kita sa kasarangan nga huyop sang hangin halin sa gihapon na aminhan na sidlangan. Kag ang kondisyon sang aton kadagatan ara sa kasarangan, ang pagduludapyas sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga may taas ini 1.2 hasta 2.8 metros, no? Ang balod sa aton nga astronomical tide. Kag sa alas 4 sini nga hapon ang taob naton 0.7 metro ang kadalumon, ang hunas kag ina sang ugto 0.5 metro ang kanabagon, no? Taob to gali ang alas 4:1 kag ina 0.7, no? Ang hunas alas 12 4.5 kag alas 5:45 sini nga hapon nagtunod si Haring Adlaw magapakita ini siya alas 6:10 buwas sa aga. Nagahamboy kita sa 25 hasta 30 degrees Celsius o 87 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. So, amo na kabugusan sa aton lakat ng tempo sini nga gabi action mar. Action gan ang LPA ari pagyapon sa aton de. Duwagid kabilog. Duwagid sila. O ang isa sa West Philippine Sea, ang isa ari na di siya Eastern Visayas sa Humunon Island, no? O ti ang idulot yan na gyapon may mga pag-ulan, no? Kag-ina areo, kag-ina alas 6:23 sining hapon ginpaulan niya ang coastal barangay sang Pontevedra, Iligaran, no? Ala 1:33 pinaulan niya naman ang Victorias, Manapla, Enrique Magaluna, Escalante, Sagay kag Tubuso, no? Dason alas 3:41 sining hapon pinaulan niya ang Salvador Benedicto, no? Kag sang kwan naman alas 4:09, no? Pinaulan niya ang Kabangkalan City, Hinubaan, Salvador Benedicto. Alas 4:20 pinaulan niya man ang Kawayan, Candoni, Sipalay City, no? So 1, 2, 3, 4, 5 kapag ulan, no? Way ta di maigo sang ulan sa Bacolod, no? Sentro sa Bago City, Talisay, no? So 5 kapag ulan, may ulan sa gihapon, no? Damol-damol pa man ang galom. Diri sa Northwest Pacific Basin.
So, ma-persist ni siya ang La Nina kay ti dulot man isang La Nina sa gihapon matapos ni sa bulan sang Pebrero. So, matransition nata sa Marso. So, amo na lakat sa aton jud mo maulanon sa gihapon kada ang tugnaw. Yes. Ang tugnaw aksyon mar no. Gani, oo. Nagapanaog ta sa normal ta nga temperatura 25 hasta 30 degrees Celsius. O kung hasta sa 31 acceptable pa na. Pero kung magpanaog ta 24, 29, 28 sus gakulo grabe na dagahon. Arang tugnaw no, arang tugnaw. Nadamo naman na hindi magpaligo mga munang pastada. Ang lamok daw ay man gapangutot kinatugnawan man ang lamok. Kung isa mayara lamok akson na ganyan ga sok-sok man na jacket. Nagapangagat kid. Anyway, action gun, salamat gid. Sige, welcome ayong gabi. Action firing line. Amon ang mga kaakson ang lakat sa panahon ginadulong sa aton action gun Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Damo-damo gali sa mga lugar diri sa Negros Occidental subong nga adlaw nga nag-eksperyensya sang pagtupa sang ulan. Action firing line. Sa aton disbakulod gulugal-om kag huluhandong lamang no. Pasalamatan tara kay man pilaman kaadlaw nga naga-suprer ang bakulod noon sa halit o kon sa ginbilin nga kahalitan bangod man sang pagbubo sang ulan. Mayo maning nagapakita from time to time ang kasingkal ni haring araw para nga ang mga linabhan bla sang ato sa mga kakson magmalaman paagi sa sidlak sang adlaw. Action firing line. Alas 5 con las 6:59 Action Radio Philippine Standard Time sa mga late tuners naton mga ka-action na nagapamati kamo sa Action Firing Line sa saring Martes kay Edison tub-tub sa atak ng alas 9 sa gihapon inyo ka-action sa mikropono Action Marlon Herevaya. Action Marlon Herevaya sa Action Firing Line. Action firing line. Umpisahan ta sige na paghanot sa mga balita nasyonal sa balita pungsod nun ang courtesy resignation sa mga pulis, generals kag full colonels sa Philippine National Police. Subong may 18 na gid lamang ang wala pa makasumiter. Action firing line. Firing line. Matupa siya sa 98% kon 935 sa kabugusan nga 953 ka mga senior PNP officers ang nakapasa na as of kahapon Monday. Sa gihapon ang tinutuyo sini para nga matinluan ang PNP sa mga ginatawag scalawags o kon ninja cops nga may mga angot sa illegal drug trade kung tani hindi lang illegal nga droga kundi pati na sa iban pa nga mga illegal nga aktibidad. Action firing line. Kaya mo amo na gurong matabo kay galing kay namunuhan lang diya na sentruhan lang ang problema sa illegal nga droga no bisan pa PNP hiking o PNP ranking official nga why sang angot sa illegal nga droga pero may angot sa iban nga illegal nga aktibidad sa namahan nyo. No? Kaya basta illegal gani mga kakson makapaman sa ina sa imahin sang PNP. Action firing line. Makapalaid ina sa imahin sang Philippine National Police. Ti ining ideya nga pagpasubatar sa mga police generals kag police colonels sa courtesy resignation bisan pa nga damo-damo sa mga naggaduda kag damo man sang naghulungag ilongde. Action firing line. Sa saning ideya ni pero wagid sang nagapugong ang pabangkot diri mo ni kun ining 18 ka mga wala pa makasumuter sang courtesy resignation ari di balaayhan ang ginatumod nga opisyal nga sindikato. Dugay-dugay sugiran ta kamo kung may tiyempo ko kung pila sa 18 de ang manog retiro na. At sugiran ta lang kamo ng mga pulo dik bilog. Mga pulo sa ila de manog retiro na kaya nag-explain man sila. Nga siling nila pinadalang kami kaadlaw nabilin ho. Manog retire na kami. Dito na lang kami mag-sumiter sang courtesy resignation. Action firing line. Ay nga aman how.
Nga hindi ka mo mag-submiter how? Oh. Once nga maka-retire na, mahiluway na sila sa investigation, dapat tutukan ni sang PNP. Kag sang DILG, ining mga wala makasubater kag hindi gin magsubater sang courtesy resignation. Action firing line. Ari ang panakot sang sa nga balita ni. Sa courtesy resignation para nga matinluan sa mga illegalista nga PNP officials ang hanay sang kapulisan. Panakot sa sining balita niyo. Amo ning pwede magamit nga pamatuod mo nga ang ginadudahan sang iban. Nga base kung hindi man sigyapon matinuan ang hanay sang PNP sa mga sindikato. Bisan pa nga matumod kag nakasuhan ang PNP high-ranking officials. Aring rason. Kay subong lang nga Martes mga kaaksyon, may isa ka o kon kahapon ni isa kagabi. Pero ang balita subong ginpabalo ni. Kaya nasa aga ginpabalo. No? May isa ka pulis nga nakadestino sa PNP Drug Enforcement Group. Ang pulis gindakop sang pulis. Action firing line. Kampiyon nga balita, no? Ang gin-operate sang pulis, parihuman nga pulis. PNP Drug Enforcement Group ang nagpatagal sang operation gindakop kagin pusasan niho sa Santa Cruz, Metro Manila ang isa ka pulis. Action firing line. Ini matapos makuhaan sang 25 gramo sang suspected shabu. Di simple lang yung balita pulis nagabaligya sa mo. Action firing line. Di na niya malutsan pa ya kagabay bust operation. Magsiring kita by bust operation caught in the act ina siya. Naaktuhan na 25 gramo sang suspected shabu. Kabati kabos ni. Tidiin ng PNP high ranking official lang. Kaya na siling general o kon police colonels lang gidblaan nag-entra sa sindikato. Aryo, klaro pa sa alas 4, klaro pa sa butlak sa adlaw ang ranggo sang pulis nga subject sa bypass operation. Police Staff Sergeant. Police Staff Sergeant. Di bot sa lingon nga mga PNP high-ranking officials lang ang nag-entra sa sindikato sa lamahan nyo. Pati ang may mga manubo nga ranggo. Kay papatuod ni Police Staff Sergeant Ed Dyson Banaag. 36 anyos susubin pa kag hinurusgan pa mga amos ni. Action firing line. Why ni sa makapalag sa buy-bust operation dito sa may Rizal Avenue sa ginsang-ansang Lope de Vega nga dalan sa barangay 312 kagabilang ni ginpatigayon ang operation. Nano nga pinsar, nano nga utok sa ning policeman, kahubin pa, 36 anyos, sino ang nag-inganyo sa iya nga magsulod sa sinindikato ni? Siya pa yung baligya sa legal nga droga mo? Timakin mo yan? Di ko malabinsindihan mo kung nga ang ara ka na sa mayad-mayad nga profesyon, intrahan mo pa yasang bahuo. Sinindikato nga hilikoton? Action firing line. Ano kulang pagyapon sweldo nyo hanggang nabato na? Gindoble na ganina sa pamungko si Rodrigo Duterte bilang Pangulo. Di bla? Kompleto man ang benepisyo nyo? O galing may aragid may tig-agid. May tig-agid bagol. Sa bagay, titanan nga bagol, tig-agid ba rin? Action firing line. Tig-apin sa sunod sang bagol. O kung base, kung dalalangin niya sang katunto, 130,000 nga bilis ang ginapatihan siya mo. Nakuha ni kay Police Staff Sergeant Banaag. Kagti siyempre police mo. Siyempre may armas. Nakuha man siya Glock 17, 9mm pistol, dala ng PNP identification card. Action firing line. Marisi nag-amos ni. Sa iban nga pulis da nga may amo-amo man sa nga balidad ni Staff Sergeant
banaag ni, ti sigihan nyo na. Ha? I-enjoy nyo mayo ang kayuhan ng kongresya na ginahamal nyo halin sa illegal nga helikoton partikularmente sa illegal nga droga. Action! Firing line! Firing line! Tining si Staff Sergeant Banaag, tinagbanaagid. Ay sa nga paginulsol samtang nagakaurungan sa Manila Police District mga kaksyon. Ang term din mga kaksyon, custody. Custody dito sa Manila Police District. Ay nga custody how? Ang iban gani nga bisan pipilala ka gramo madakpan ka na priso nyo nga iniya custody lang how? Action! Firing line! 25 gramo. Why dapat sa minilian dia? Action! Firing line! Dapat yun nadakpan kag nagtuhan by baso parison para man eh. Dapat ilupots presuhan mo na ano man kamuman. Ha? Kay kumukbaro nyo, ikustudin nyo lang. Dapat presuhon nyo. Priso guro niya. Dito sa Manila Police District mga kakson. Si PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. kay nasang aga. Nakamonitor pa ka ba ni? Nakamonitor pa ako ni. Dari sa amon sa ring monitor ka television bla niyo. Sa amon sa ring mother station nga DZRH kay nasang aga special nga guest gid siya sa palatuntunan sa amon sa ring mother station DZRH dito sa Metro Manila. Kag nakalabot naman siya sa ektulupangod mo. Ining pagkadakop kay Staff Sergeant Banaag. Action! Firing line! Nanong hambal ni Azurin sa interview kaya ni Lakay Dea Magkalma. No? Labig-labig kaya ng interview niya mo sa kay PNP Chief Azurin. Mga kakson, tinamunuhan niya gito. Ining pagkatikba ni sa isa ka pulis sa buy-bust operation. Sige lang, standby ka mo ha. Kay dugangan kag sugpunan tayo nga balita. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action! Firing line! Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa diwata. Sige, first batch sa atos sa mga padala sa mensahe. Edward Tajones, good evening sir, Mati Tabalita, salamat kid. Alex Montesa, Ricky Calves, good evening Gilbert Asuncion, Low Family, Isabela Negros Occidental, Gamonitor, Leone Bangiles Lamzon. Good evening Axon Radio Bacolod, good evening sir, salamat kid. Imbong Dio Campo, good evening, watching live sa Maaw. Sige. Rizal Balsemo, good evening. Nancy Balsemo. Araman si F. Lorenda Rubin, good evening sir. Inday Blaza, payong gabi. Jovi Munares, good evening. Okay. Salamat kid. Miski ano pa kanong official sa gobyerno nga ina pa sumitar sa courtesy resignation, way man nagyapon epekto para matiluan ng PNP samtang ang Pino dunot o konkurap. Puno dunot. Paul Spot the third watching. Nami sugdan Malacanang courtesy resignation. Okay. Pero dunot ang ara dira. Belvin Piñafiel, good evening. Abraham Serantes, good evening. Always monitor lang kami. Dire sa may barangay Yabo, La Carlota City, Tamyaw Landa family, Serantes at Abisit. Thank you and God bless sa imo sa nga program. Thank you. Thank you. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa diwata. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailon. So we understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar
sa parehas ng mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat dito yung patigayan ng mga activity together with sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa matay! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di ang ilang ng mga bayo. General Rodolfo Azurin Jr. Nagkadtugid sa studio sa amos ring nga mother station nga DZRH dito sa may Metro Manila kag nagpalayag sa kon naano ang ulihi nga status sa mga nagsumuter nga mga PNP hari kang officials sang courtesy resignation nga ginatawag. No? Dala lagi na, balik ta, 7:20. Premium D3, ang bago nga. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang hambal ni PNP Chief Azurin Caina nga ang PNP nagahulat tub-tub Enero 31 sa Margalin ni. Way man nilagin palayag ko mala deadline ini siya. Purti ko nitindihon naton laban matupa mo sa amo na deadline o kung plaso until Enero 31 kag pagabot sang Pebrero 1 kung sinulang ang nakasumeter nga PNP generals kag colonels sang courtesy resignation. Amo na tong ilas nga ipaydalom sa evaluation kag investigation pagi sa gintukod nga Committee of 5. Action firing line. Ti tub-tub 31 makaakson. No? Hulaton tari. Ang pagpasumeter sang courtesy resignation parang kabahin sa ginpabakod nga kampanya sa gobyerno sa idalom sang Marcos administration na lain naman nga sistema mo para kuno nga may baluan kung sino nga mga pulis ranks ang ara sa illegal drug trade. Galing kabati majority sang publiko kung mangkuton mo di daw why sila sang pagpati kaya why sila salig nga may baluan ganing mga police hiring officials nga involvado sa illegal drug trade. Action firing line. Hambal ni Azurin subong makakson ti sige-sige ang anti-drug operations ng PNP
Hindi lang sa mga sibilyan, kundi pati sila sa kaugalingon nga mga personnel. Ha? Tani sa iban man nga riyon o kon probinsya, sir. Ha? PPO nyo man ang abaga sang tag-as nga opisyal sang PNP para nga mamanduan man nilang hepe nga tutukan man ang kagpangdakpon ang mga dalagko nga mga durugista. No? Kaya galing kay sa bagay, ako yung maglantaw, di na gani, no need na gani nga magmando pa mo. Ang PNP leader, ang taas ng opisyal regional, provincial, or city director, sa iya sa mga hepe nga pangdakpon ang dalagko nga mga illegalista kon partikular sa drogista. Kaya obligasyon nila, nakbalo naman na sila sa ilang sa obligasyon na. Action firing line! Galing kay mo abla, unay ang mo nga sahi sang pamatasan. Dari sa Western Visayas, sa Negros Occidental, Kabacolod, ang isunod nga adlaw, no? May mabatian naman kita nga balita, no? Ang pinakaugat nga persona, ang grupo o kon persona man, nga nagapalapta sa illegal nga droga, madakpan. Ang mga pinakakampiyon ko tanik nga balita na. Banda mo damo na sa mga nagkala-recover nga mga shabu. Kinilo-kilo pagani ang kanabuon mo, nagligad nga tuig, kabati, kamoto. Kinilo-kilo mga kakson. Halin pa nagligad nga tuig. Mayo na nga pagsulod sang 2023, daw ay isang operation nga nagresulta sa pagkatikma sang pagka-recover sang kinilo-kilo, no? Action firing line! O galing kay wagid sa manakpan, kag wagid gani makilalaan, kung sino ang pinaka-utok-utok gid mga ka-action. Action firing line! Sige lang. Part sang internal cleansing na gano. Inang pagpa-sumeter sang courtesy resignation mga ka-action. Tiyang pulis, may bago nga pulis nga nasampula naman. Maayo lang kay medyo buot gawa. Ining si Azurin. Ha? Pero kung natabuan nga ang leader sa PNP, may butang tamis Bato de la Rosa pa, bino? O kung si Guillermo Eleazar, bino? O kung ang presidente, si Presidente Rodrigo Duterte pa, bino? Aroy hanamagyan ka nga buyayaw man kag singal sa sinindalakpan nga policeman nga ranggo, staff sergeant. Action firing line! Arang record sang PNP, ho? Ang record sang PNP, may 2028 ka mga administrative cases na ang napasaka angot sa illegal nga droga. Napasaka ini kontra sa mga opisyal sang PNP, pati non-uniform personnel. No? Halin sa Hulyo 1, 2016, tub-tub, Nobyembre 16, 2022. Makin mo. Sobra ya 2,000. Action firing line! Ka mga kaso administratibo mga kakson. Lain gid man na magpaamag, no? Sa mga mahilig mag-amag nga PNP officials ang mangga no kunang kwarta kay manti ang pinakatinutuyo sini para nga makakwarta man para nga makasuno sideline man sa illegal ugaling nga helikoton. Action firing line! 26 minutos na kaligan sa atak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Dugang nga balita pagkatapos ni Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line! Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. stream, masaka tanayo kay check ta ang mga nagpadala sang dugang nga mensahe. Salamat kid. Melvin Piñafiel, salamat kid. Abraham Masirantes, always sa monitor. Sige, nabasa ko na kaina, no? Sa Mayla Carlota City. Si Hoba Lobina, thank you. Jocelyn, good evening. Action Marlon, okay. Pinyasga. Mga ka-aksyon radio, gusto lang magpalabot inyo kabay matagaan ng talupangod akon sa ning reklamo sa kahaginan. Kabay maaksyonan ba ng amon sa problema diri sa amon lugar sa may sitio Montelo.
problema. Ang dalan subong nagainulan, ang amon dalan hindi dagid maagyan sang truck. Ang among produkto nga tubo. Hindi makagwa madulong sa may sentral tungod sa porte na gid. Guba-guba ang dalan. Ang amon nga produkto nga tubo dako gid ang amon kaperdihan. Sino man ang ara sa pwesto kabay matalupandan amon reklamo mga kabibulig. Bisan maulanon lang sa maulan lang sa mga bato ang amon ginaagyan nga dalan. Nagakatumba na ang truck tungod sa kabudlay sa dalan. Mga kaaksyon. Pwede niyo makatuan ang among lugar para may baluan kung ano kabudlay sa among sitwasyon. Galing kay di nga lugar ni Sitio Montelo. Di na sa Sitio Montelo. Okay. Leia, Younger Esquivel, good evening sa Marlon from Talisay City. Okay, salamat kid. Ana Sinoro, Milan Oligo, Kabayan. Okay, Manjo Arnejo, salamat. Okay, si Juan Chu Alvior. Salamat, good evening sa Marlon. Watching lang kami. Salamat kita. Thank you. Dugay-dugay, balik ta. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagi sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang Marcos administration may bag-o nga mga apuantes. Kung may nagbiya, may bag-o naman nga nagbulos. Action firing line. Sa mga Tuesday, ang Malacanang nag-anunsyo sang ulihi nga mga appointments. Ang Presidential Communications Office sa lipot PCO. Nagpabalos publiko nga si Presidente Bongbong Marcos Jr. Nagpangalan kay Romulo Victoria Arugay bilang chairman sa Commission on Filipinos Overseas. Sinupagid, Mario Imperial Molina, acting member sa Board of Trustees sa Government Service Insurance System. Juan Masilang Padilla, administrator sa Intramuros Administration sa idalom ni Sasang Department of Tourism. Action firing line. Firing line. Kabay pa nga mangin maayo lamang ang ila sa nga mga performances kag may sincero kon tampad bla nga pagpangalaga nga hindi na kita makabati bla sang golpiada nga pagbiya akon golpiada nga pag resign sang kaalyado ni Presidente Marcos. Action firing line. Kag agod nga hindi kita nga publiko makibots pila ka adlaw. O kon simana o kon bulan man nga may ara naman sang hindi pag-ilintindihanay ang mga miyembro sang Marcos administration mga kakson basi kon dason nga adlaw bla dason semana bla
kibot kita sa balita, may masiling naman. Nga ma-resign ko. May ara man basi magsiling ka. Masaylo ako sa iban nga ahensya akong departamento. Action firing line. Preska pa bala spensar sa mga Filipino. Yadtong hinali nga pagbiya sang retired Philippine professor nga si Clarita Carlos. Kag ang iya sa nga rason to, hambalya, may mga tao nga nagpuli sa iya, may mga tao nga naghimbunanay, agod makakasya bilang National Security Advisor. Action firing line. Mayara gid gapon niya, no? Nga mga tao nga kung may makita silang daw hindi amo, nga para sa ilabi, balabag sa ila sa nga interest, makita gid sila sang pamaagi, no? Kung kisa pangitaan kasang sala para nga maghalin ka lang sa posto. Action firing line. Bisan pang insakto man ang imo sa nga ginahimo, may ari gid gapon sa Pilipinas, ang kapital duha ba lang poder kag kwarta. Action firing line. Nagligad lang nga Sabado sang sumigabong ang balita, hindi bla? Kaining si Carlos din nag-resign. Ang ginalinan sila, matapos ang gulpiada man nga revamp sa liderato sang Armadang Kusog sang Pilipinas Armed Forces kag sa Defense Department. Bawining pagbulubalasa ni bilang katabo ni sa AFP, sa Defense Department, pati gani sa Philippine National Police. May mga dalom ni nga rason nga pati ko. May mga dalom ini nga rason kun nga nagakatabo ini. Ugaling, kay playing safe man ang mga ara diras posto. Action firing line. Hindi man nila gusto ipabalayos publiko, labi na kung mayara sang ilinaway bla, hindi pang ilintindahanay. Din Manila na ipabalos public man nga balaan nila nga mabumbirang sila. Action firing line. Ngitaan nila na sang ibang nga rason. Sabay sang PNP sa EDG nagligad ni Blada mo damo ko sang nasagap kang impormasyon mo. Ango sila nga si IDG pag ilis bala sa liderato sa si IDG. Kung anong ginapatihan nga mga rasunes man gabuba tong report nga base kung ginintrahan na naman. Ining pagbalasa sa liderato sang sang CIDG. Gabuba mga kakso ng baskog nga report nga base kung ginintrahan na naman sang isa katuman kapoderoso kag kwartahan nga personalidad o kung nagagwa magani balita base politiko. Action firing line. Mayara man tumuhaw nga balita nga base yadtong pag-ilis bla sa liderato sang CIDG national. Base ko may angot man gani sa kaso nga pagkadula sang 34 ka mga sabongero kay maa nga ngaman ang ginpahalin to kagin boslan dako tong isa na contribution sa siring development sa kaso nga pagkambising sang 34 ka mga sabongero. Action firing line. Tikon mangin matuod ni amo man sa gyapon, no? Ang sistema sa Pilipinas wala sang kinalis. Wala sang kinalain sang una. No? Nga basta may poder kag kwarta nagapangibabaw gid ang gahom. Sa bahin sang Marcos administration, ti amo ni may 3 ka bag-o nga miyembro. Dahil may 3 ka mga appointees mo. Ti dapat sincero sila ni sa ila sa nga pagpangalagad. Kag dapat tampad sila sa pagbulig sa Marcos administration. Action firing line. Kung may ara sa nagasulsol o kung nagahingabot sinyo da, may ida. No? Matuin nyo lang. Kung hindi kabo ka batas abi, sang ginahimo sa inyo da, kung miyara giman sa nagasuya, pero sto sang ginambal ni Professor Clarita Carlos, nga may ara sang tawo nga nagbuligay, naghimbunanay para nga mapahalin siya sa posto, kung may amog giman da, ate, ino na choice, kung magbiya kabo para sa safety niyo, para nga sa inyo amo na ang pinagkakampyon nga himuon nyo, di white choice biyak mo spusto Action firing line. sa ilo ka mo sa iban nga departamento ko dahin siya naman nga tawhaya para sa inyo kag hindi ka mo maghala ya kaugtas. Kung maghala ka mo kaugtas garugang ang uban na. Action firing line. Tika may pa ining 3 ka bagong miyembro sang Marcos administration, 3 ka mga appointees
dako ang mabuligs no, sa Marcos administration. Ugaling ang pinakaginahulat gid kuntani sang kanaman, no, labi na sa sektor bla sa agrikultura. Amo niyo kung saan ogid maka-appoint si Presidente Marcos ang tiglikom sa Department of Agriculture. Nga ang DA amo ni subong ang tutok sa mga isyu angot sa sinakaay presyo sa nagapangun nga balaklon, labi na sibuyas Bombay, itlog. Pati ang bugas, ang bugas nga nakabalak-an man nga base sunod nga adlaw, sunod nga simana kung sunod nga bulan ay magasaka na naman. May balita ko na karon sa inyo. Ining natalana nga pagsaka sa presyo sang bugas, mga kakson. Mas talalo pang doon pag niya mo kumpara si Buwas Bombay nga pula nga, pwede ka tayo makaluto. Bisan waay sang si Buwas Bombay nga pula nga ato sa nga menu. Pero, kung waay katagani tilig-angon nga bugas, mga kakson, mano kita, balik kita sa mais, daw ka si Kwawi ban. Action firing line. Bugas importante gid nga, munang pinakauna gid nga commodity, di bla? Sinobi sa inyo daw, huwag ka konsumo bugas, huwag ka kaon kanunaw. Magluwas na lamang sa allergy sa kanon. Action firing line. May kilala ka akson naan nga allergy sa kanon, magkaon sa gina-allergy siya. Ito, ako sa una may kilala, classmate ko, allergy sa galibog man ulo sa libog kong pinsar sa doktor mo, nga paano sa nag-allergy sa kanon. Action firing line. Ito, ang kaon niya, kalabanan, sudan lang. Kaya kung magtimo sa kanon, gapalang habalawas siya. Action firing line. Pero natagan man to sang, nabulong to sang doktor man. Sila ko galibog man ang ulo ko. Paano kayo mo nag-allergies kanon man? Action firing line. No? Ang balita lokal, aton balikan kay unahon kugid. Ang istorya bugas. No? Istorya bugas. Ti hugtanay paha naman no? Magluwas sa way grabit paha. Action firing line. Stand by. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugan. Sa ring live stream, Mark Mendoza Celeste, mayong gabi. Shout out kay Dandoy, nga taga Medalya Milagrosa, happy birthday. Kag kay Arman Jing from Undo. Salamat gid. Okay. Mark Mendoza Celeste, good evening pa. Shout out kay Dandon. Okay, salamat kay Rhea May Ladio. Good evening pa, shout out lang ko gali sa ARB Family Squad. Arama si Jen S. Sir. Thank you. Sige. Steady lang mo, steady. Kay lipot lang nga ito sa commercial. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakanlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay! Amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero
kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singa nga pasensya ma. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 40s lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga. Sa Action Firing Line! Action Firing Line! Ining kabahin. Ako aktibidad kundi hindi man sa kahiwatan. Pero handa na kamo sa panibag-o na naman nga saka sa presyo. What? Action Firing Line! Damo kibot ay. Kung may saka sa presyo sang gatong, ngayon patuman sa mga adlaw, di bla gasolina kag diesel, nagsaka sa mga adlaw, makakson sa mga Tuesday, may pagsaka man sa presyo sang sibuyas Bombay nga pula plus itlog sumaka man. Subong may bag-o man nga balita ho. Angot sa pagsaka. This time, di kon madayon ining pagsaka ni halos tanan nga tinuga. Bata ka man kon tigulang. Labi na sa mga pigado balakag haluson gani magakaon kada adlaw. Amugid ang magalukdo sa epekto sa ning saka ni. Kaya ang report nga base sunod nga adlaw magasaka na naman ang presyo sang bugas. Oh, no! Action Firing Line! Subong pa lang ang mga retailers blane, medyo kumakubang dughan nila ni. Kag nagapalibog na sila kung paano mapabilin ang presyo parang hindi man mapektuhan nila sa negosyo bla. Ang rason sa ginasiling natalana nga pagsaka presyo sa bugas, ang pagsaka sa ginatawag nga farm gate prices. Kon magsiling kita retailer, kon retailers ka, ang imo baligya daw tingi-tingi lang na siya. Tag-jutay-jutay lang, ginakumpra mo na tingob kag ibaligya sa merkado o kung sa tiyanggiman sang kinilo-kilo. Kag guluganan siya hansang ginagmay man eh. Action Firing Line! Ang farm gate price naman nga ginatuwag magkaaksyon amo na sang presyo bla. Amo nang price nga ginabaton sa mga farmers o kon mangungumba. Sa ila ginabaligya nga bugas o kon humay sa mismo lugar o kon lokasyon nila nga dira sila gatanauba magkaakson. Dito sa Luzon, ang farm gate price balokbo sang bugas sumaka na to. Nagsaka na to 40 tub 50 pesos kada sako. Action Firing Line! Pilang equivalent sini mga kakson? Ang equivalent sini, mga 80 sentimos tub pesos, isa ka piso. Nga saka sa kada pagbakal sa mga consumer kada kilo. Mga kakson, kung magbakal kita sang 10 ka kilo, 10 man ka pisos ang saka niyo. Ini kon madayon ang ginakuno-kuno nga pagsaka sa presyo sang bugas. Ining 10 ka pisos ni isa pag kuntani ni kaplitihan sa PUV, di bla? 10 ka pisos ang plitis bung mo. Ang pinakapiktado diri mga kaksunti, syempre ang mga rice retailer kag ang mga consumer. Tilawin nyo bla? Tilawin nyo abi kadtos mga merkado, pamangkot ang mga retailers na
No, laban-laban nga ila sa nga ihambal. Nga naga-explain man na sila. Nga pasaka man sila presyo kay nagsaka man ang pagbakal nila sa supplier. Action firing line. O galing may ara man mga retailers nga nagaintindi man sa sitwasyon sa mga customer. Nagalang-alang man sila sa pagpasaka kay nga aman. Ang mga customer nagareklamo man mo. Pero mag-aburo siguro depende naman sa pagpatag sa retailer sa mga customer intindihan na ilang man supplier man de permi ang ginatudlo nga rason kung nga ang nagasaka man ang presyo sa retail. Adres Pilipinas damo sa nagasiling damo man nagapati ang pagsaka mga kaakson sa presyo sang bugas dictated sang mga importers. Ang mga retailers why ginaya permi sa may mahimo. Kung gobyerno lang sa ligan tabi, ayhan mapatihan pa sa mga taong perming pasalig sa gobyerno. Isa man ang perming masami batian ta, no? Sa gobyerno ta paagi sa Department of Agriculture. Wala sa iban kundi ang hambal permis ng DA nga gina-monitor manamon ang presyo sang bugas. Action firing line. Tihasta lang permis monitoring kag monitoring. Kung presyo sang sibuyas Bombay nga pula, monitoring. Kung itlog, monitoring. Pati bugaso, monitoring man Action! Firing line! Firing line! Tani hindi na Department of Agriculture ang tuwag sa nino nga departamento, no? Ano awi para sa inyo? Pwede guro tawgon ta Department of Monitoring na lagi? Action! Firing line! Stama lang sa monitoring mo? Daw mayo man, daw okay man. Sige lang blastan by kabada kay istoryahan naton ini nga balita ni makatuga gid sa problema sa aton tanan daw. Dere sa Negros Occidental may ari kita grupo dere. Grains Retailers Confederation of the Philippines Incorporated. GRICON ang tawag sa organization ini siya sa bugos nga pungsod. Kada probinsya may ari ni sila grupo kami mga opisyal ni sila. No, naga-work hand in hand sa ato sa gobyerno. Kuhaan ta sang reaksyon abi kag pananawan ang pila nila sa ka mga opisyal may kaangtanan sa mga kakson. Standby ka mo No, kay diri sa Negros Occidental may ara kita sa ginatawag madari nga Rice Producing Municipality or City. Hindi ba na bago city maglabay ka mo na sa highway kita nyo man wala to may mga humayan pa nga malapad. Laban na gid ko makalapot ka sa Banwasang Valladolid. Action firing line. Hindi pwedeng dulaon ta ang pagpananom sang humay, pagprodukto sang bugas dari sa Negros Occidental. Kaya nga sa nakaroon masalig na magkita sa iban nga probinsya. Hindi pwede. No, hindi pwede. Sige-sigihon tagyapon na kag kuntani sa taga-gobyerno tagaan tani sang suporta pagino dugang pagid nga support services nga ginatuwag ang mga rice farmers naton kay kadamo na baya nga mga rice farmers ang napilitan nga magsaylo sa iban nga crops naman iban naman nga tanom ang ila sa naging pili makakson kay nga kung magsalig ba sila sa pagpananom sa humay nga kapierde pa sila labi na kon hanuton sa bagyo baw. Action firing line. Importante dali ang bulig sa ato sa nga gobyerno. Ano pagkadiba sa nga balita sa lokal? Action firing line. Firing line. Dugay-dugay kay may ara sa mga 85 gid ka mga drivers sa public utility vehicles nga ang ruta. Alihis. Mga kakso nagtipon sila, nagpatigayon sila sang protesta kag pagsinggitan sang ila sa nga panawagan. Why ang ila sa reklamo, ila sa nga panawagan kung pangabayo nga public hearing na anuman daw ay naging pamatian sa mga opisyal tas gobyerno ho. Action firing line. 85 ni ka mga drivers sa mga kakson ho. Kon panahon sang kampanya ni, sus, di hamak guro kadamo nga kandidato na nagpalapit sila daw. Action firing line. Ay,
batasan sang pila ka mga politiko aragid alis ngaw gid. I-check ta na dugay kung ano gid ang pinakareklamo nila nga waay gin tamod. May sulat naman sila ganigin padala sa isa ka opisyal sa gobyerno diri sa may syudad sang Bacolod. Standby dugay ha kay ipaplastar tayo nga balita sa report sang Patrol with Action Zel Menardo. Action firing line. Pero may isa ka balita mga ka-aksyon. Mayor Albi kag pamunuan sang Bacolod City Water District akong Basiwa. Ang Basiwa sa punta may ari na ni Prime Water. Ang tawag siya na sila, Basiwa Prime Water. Nga may Basiwa pa man? Prime Water na lang be. Action firing line. Ang balita, ginhangkat nga mag-inom. Inom ta? Diya, mainom tubig. Action firing line. Ginangkat sila nga mag-inom sang tubig halin sa gripo sang Basiwa. Agod babatsagan. O kung masaksihan ang ginareklamo nga higko nga tubig. Action firing line. Question ni gihapon may kantanan sa konsin ugid bla. Ang dapat diri nga makaresolbar kag san ugid mahatagan sang kasulbaran ang manakadugay nga reklamo kag problema ay kang tanan sa mahigko. Kolor kape, kolor gatas. Kung kaisa gani makaksyon ang kolorya daw ata sa lukos. Action firing line. Ang nagatubod nga tubig nga ginasupply sang Basiwa Prime Water sa mga konsumidor diri sa Bacolod. Tiya mo na, ang hangkat sa ring grupo ni nga ginatuwag Amlig Tubig. Kay Mayor Albi kag sa pamunuan sang Basiwa. Siling sang Amlig Tubig, upod kamo sa amon. Inom ta tubig halin sa gripo nga ginasupply sa Basiwa. Imnon ta, abe? Action firing line. Dugangan ta na dugay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Champion superpower. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakaturog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghitupa. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwat nga na-trap dito or na-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous ring ang nag-isang factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flash. Karabot na rin mga 85 ka mga units kag upod ang drivers sang mga public utility vehicles nga may ruta alis. No, nanogid ang tinutuyo nila kay mayara sila sang panawagan o kung ayo nga magpatagayon sang public hearing para nga mabutangan sang terminal dira sa area sang Panaad ho. Pero ang reklamo why sa lagin pamatian? Action firing line. Why gin hatagan sang pagtamod ang ila siring pangabay? Sa patrol with Action Zell Mendardo. Action Zell, mayang gabi please kabin. Action Marlon, magpasa ini ang natapos sa mga part todas sa sulat diri sa Office of the Vice Mayor, kay Honorable Elceda Familiaran. Matapos sa siniya aksyon na Marlon na pagpabutyag sang ilang problema dira sa Barangay Alihis. No? Ang ini ang part ato da Action Marlon, ang ini ang nakita sinisang Panaad, Alihis, Regent, Pagma, na Terranova nga Drivers Association. No, kaya sa nga nagligad sa Action Marlon, kagapon nga adlaw, nagpatigayon, ini sila sang strike, nabangod nga sa ila sining problema, kaya sa nagpasa sila sang nagliligad diri kay Councilor Espino, sa chairman ini sang Committee and Transportation, nga wala ginhatagan aksyon, ang ila sining complaint, no? Para mag-call sa public hearing regarding diri sa nagapadayon, nga pag-establishar sa terminal sang modernized jeepney, dira mismo sa may Panaad entrance. Yung sa diin Action Marlon, ini sa idalom na sang jurisdiction sang Negros Occidental. Kagati dirigin palapit naman yun nila kay Kapitan de la Vega, sinisang Barangay Alihis, apang tiga panginwala man kuno ini Action Marlon, nga siya dira ang nagpahanugot diri sa isa sinika kumpanya na sang modernized jeep Action Marlon. So diri,
Bali, ang plastada, Axonzel, sorry ang plastada is may ara ng kadaan ya ginpahamtang dara nga terminal, ang modernized jeep dara sa Panaad Entrance. Correct, Action Marlon. May ara ng kadaan. Kag amo nang ila sa nga reklamo nga kumo may terminal da ang modernized jeep nagdinit o kung nagjutay ila sa di pasahero muna. Correct, Action Marlon. No? Bangod din sini, kaya kung ato na rin duman, Action Marlon, ang traditional jeep galibot na nimo, no? Sa may disito, sa may Regent, dira, kagbalik sa Ilaya mismo nga may terminal. So, hindi na to sila makalabot sa entrance, gid isang Panaad. Bali, ang natabo ni ang tanan yung mga subdivision ng mga tao, dira na pagkagwa nila sa may entrance dira sa Panaad, Action Marlon, may hamtang na dira no nga mga modernized jeep, which is hindi na nila kinanglan pa magsakay sa tricycle para magpagwa kadto dito sa may terminal sa traditional jeep. So that's why amo ini ang ginareklamo sa 85 no mga miyembro sa isang Parsoda, which is apektado katama kuno ang ilang livelihood income diri sa ilang rota, Action Marlon. Nakagatigin palapit naman nila sa kaya Police Major Liba, which is wala man sang action taken ko no sa pag-apprehend sang pag-establish sa mga terminal kay butangan na lang ko sang loading kag unloading dira nga signage. Pero ti Action Marlon suno sini sa ila no sa kay Nazario Liza sini ang spokesperson gid mismo sang Parsoda no nga kinanglan may public hearing gini ini ang ilang pagbutang dira no sang loading kag unloading no sang Panaad, which is violation ina Action Marlon no sang City Ordinance 966. Niti ko maggambal kita yang may ordinance na Action Marlon no ang amo sa nga bagay is kinanglan gid sang public hearing, hindi pwede nga kamo-kamo handa mapungko ng mga opisyales hindi sini mabalaan sang publiko man Action Marlon. So that's why nagsulat sila sa kay Honorable Isaac Familiara na lang kagila lang sa Action Marlon no. So ginawala-sulat nila ang response man, pero kay sa Community and Transportation wala man kuno sang sabat o kung ginapawalaan naman sila, ginapabungula naman sila. So that's why nagpabot siya sila ka nagpalabot sinising ilang sentimento sa may Office of the Vice Mayor sa kaya National. Bali, ang ginpadala nila nga sulat niya bag-o niya kay Vice Mayor Familiaran. Separado niya sa una itong nga sulat yung ginpadala nila sa tanatapan sang chairman sang SP Committee on Transportation nga si Councilor Espino. Bag-o niyang sulat yung padala nila kay Vice Mayor Familiaran. Yes, correct, Marlon. Ito ang una ito, no, nga sa Committee on Transportation is ginapangitaan pati nila una-una sang documentation ini ang sabahin sa mga modernized jeepney nga kung bala may pakanugot din nga kinanglan dira sila magarota direction Marlon sa may alihis kang mag-establish sang terminal. At sa subong ang ila sa mga reklamo nga wala gintagaan sini sang pagtamod ang ilang reklamo amo naman ng ilang sulat diriya sa kay Honorable Elfred Familiaran, Action Marlon. Ang mga POVs ning miyembro sang Partoda bali ang ruta sila is Alihis Central Market lang gid. Correct, Action Marlon. Alihis. Kaga 20 sini ka unit no ang ara dira. Okay. So ang ilas ang Alihis ang ilas ring survey terminal diri sa may downtown, hindi bala diri sa may dalan sang Luzuriaga, no? Luzuriaga, Okay. Kung dira sa barangay Alihisia, why sila sa terminal? Action Marlon, alis sila sa entrance gid, no? Sa may entrance sila sang Panaad Park Stadium. Okay. So ang terminal sang modernized jeep dira mas tupad nila sa entrance man. Correct, Action Marlon. Nakaginag yung dragi kami nakalabay. So, nag-parking sini, no, nagakuha pasahero ang mga modernized jeep. Why sila kamo no Axonzel kung pila na ka units ang modernized jeep nga nagabiyahe dira sa Alihis? Mga pila na ka units? Confirm na kagina sa spokesperson sa Parsoda, daw 20 dira sa mga unit. 20 kabilog. Tinanong plastada man, ano ang ila sila ginalauman nga aktuhan isang Vice Mayor's Office na? Correct, Action Marlon. Kasi ang mayara, ginman dapat sining, no nga nagsabat, una-una, bes ang kapitan, kasi dapat kabalo kagin,
No, kung may aragin man na terminal kay ti imo na na sa kupan o kung jurisdiction man na direction Marlon. Aha. No, sa sagwa pa ni siya yan, no, hindi ni siya silingan na hamtayan dito gid sa entrance kundi sa sagwa lang diri sa may bigid ayon sang Panaada Park Stadium sa may Alihis Action Marlon. Aha. Kag ikaduha ti amo ini ang sa may Committee and Transportation kay ti ang na-address mo una sa mga problema so kay Councilor Al Espino gin man Action Marlon mo. Aha. So that's why ang naging palapitan nila subong kay ting napawalaan kuno ga panginwala man diri si Kapitan de la Vega ang Committee on Transportation wala man sang action taken so nagpalapit sila sa kay Vice Mayor nga nagpadara sang sulat kag ginalauman nila subong nga magpatawag dira sa nga meeting o kon public hearing regarding sa violations ning no ginambal sang spokesperson sa City Ordinance 966 ang Syudad Action Marlon. Then gidakson zel naman kuning entrance ang Panaad din gida sa lapit entrance man sa linya dagit nga dalan nga diretso sa entrance ang Panaad. Dire kita Action Marlon na ang parsoda ilang atoda na Action Marlon ari sa may tubang sa Buklokwas mo no sa may bangga Panaad gid dire ka nga alagyan amo ginali siyang pinaka entrance sa Action Marlon. Dire sila sa may tay sa Action Marlon. Entrance nan dire na hamtang sila sa sagwa sini. So ang sa piyak nga bahin modernized, ang sa piyak naman niya tradisyonal, so labitay lagi sila. Ang traditional Action Marlon ato pa sa punta may bangga dito bay nga sa wala siniya do may intersection na dira nga part sa may Panaad pero ini ang modernized arigid sa entrance. No, pero ini ang traditional sa punta pagin siya sa may covered court sa lapit. No, dito na yan hamtang Action Marlon ang traditional nga gym. Okay. Ang gwa sila gali nga kon ang mga tao halin sa Panaad magwa sa dirabi kay pwede man ka-aksyon na zel kaagid sa entrance mo magwa kan ibla. Pwede ka magkaagid kag laban-laban dira ginagaagi ang mga tao nga mag pa downtown area. So kung halin ka sa Panaad, ang malabayan mo una ang terminal sang modernize. Di amo na sa. Sakto. That's why amo na ang ila subong may bubunot Action Marlon kay isang una kang wala pa modernize medyo layo pa ang hindi manakat kapin pang init-init. Kinanglan siya magsakay para dira sa tricycle at dito makalakat ka sa terminal sa traditional. Ang natabo magwa na lang sila balay lakat-lakat gamay nga lindot sa may Panaad pagkalabot sa entrance modernized jeep ng sasakyan mo dayon Action Marlon. So ang gwa sa Action Zel nga ang mabilin to ya sa ang makadto sa traditional nga salakyan kumbaga amo to ginang term ko bala mga tigi-tigi na lang no mga bilin-bilin na lang. Ang sa palibot na lang yung Action Marlon may mga balay pero kung maghahambay sa dito sa may region kag disito ti Renova pagkagawa nila ya modernize mo dahil nga jeep ang nila sa nga masakyan. Bisan pa nga ti tagga pilang plate sa modernized Action Zel may diya kadra sa lihis. Magligad Action Marlon pagsakay ko daw hindi Action Marlon daw ara sa 18 na bangod nga layo-layo siya. Bangod nga layo-layo siya. Balikan ta sa Action Zel Menardo. Sila Action balikan ta lang sa kay buo ta na ato sa nga obligasyon timing gida. Interesante ini nga balita mga kakson. Nga dapat hambalan ni temprano pa. Kay hindi way taman siling amo ning matabo sulihi. Di ta hulaton bla nga may ara sang lalisay pa nga magluntad. Sa tunga mismo sang siling nga mga drivers. Parehas na sila nga palangabuhi. So dapat aktuhan ni ko tari temprano ho sa ato sa lokal nga gobyerno. Standby. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan.
Thank you. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga na-trap dito or na-stranded dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life.
magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwat nga na-trap dito or na-trap dito sa sulod. Ang continuous range ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tiol nga kinahanglan nga may kantaran sa ding reklamo sang mga drivers sa alihis sa patrol action cell sa balik ka report please Kevin. Action Marlon. Pagka nagkasila sa Marlon, ang katan sila nga pag-interview din sa mga drivers. Kasi nga ganito, tanan-tanan. Sila gusto na lang kung pwede pambalon mo bala, no, para maka-sa-opwas ko no, sa ilang mga ibubunot. Ito daw kagamay na dito no, ang income nila no, sa pagbiyahe katungod sa sinisang modernized jeep. Kasi ang ilalan sa nung atular kag ginahulat ang sabat diri subong na ni Vice Mayor Ilse Familiaran regarding diri sa ilang ginpasa na sa Action Marlon no nga sulat kung matagan sinisila sang pagtamod man Action Marlon kay sang nagliligad no ang pag-istoryahan ay dinila sa may office ang bitaw upod sini ang tag-iyan ko na Marlon sang kumpanya sinisang modernized jeep sila ko nalabot sa mga ordinance kay national sila ko mo sa ila Action Marlon no ang pahamalon mo sila daw pabor-pabor bala ko wow kasi that's why nga nagapayo sila bulig sa pwede makabulig sini kon makahatag sang aksyon regarding sa ila sini nga concern dira sa may alihis nga rota Action Marlon. Yes, okay. Action Marlon aton sini pamatian na ang pahayag isang spokesperson sang Parsoda si Sir Nazario Liza. Nagpadala kami sulat subong niya sa kwan niya sa kay Vice Mayor nga siya ang makandak sa committee hearing kay ginmensyon namon to ya nga way gina take up ni Al Espino pero may lang schedule nga next week pero kung kadtuon kaya kay kada semana kakadto ko to ya mo baski amo ning tiil ko kapiang ko pero kay gigaan ko SPA sa among presidente mo ako magpaluap sila sa mga problema nga mo na galing kay si Councilor Al Espino ya wala na sila ka-report na gali adlaw-adlaw ya. May report na sila kung may hearing niya kada Miyerkules da o Wibis sabi. Pero sila wala ka man nila kapadala sulat or ano. Why simple ginakuan mo namon sila sa transport mo. Ina last records na lang si Mayor mo na kantuan niya. Ano padala
si Ali Espido kag si Vice Mayor. Sang lately lang isang kaina lang ya at sa bitaw kay nga kinakuha namon nga ipatawag si Kapitan, si Bitaw kag ang modernize kay nga hindi kami konforme sang iya pabor nga ginatag sang ni Major Junji Liba sa ila kay nga pabutangan niya gyapon niya butangan tanda loading unloading bay sa modernize kundi may terminal magyapon kay ginulat to tag 5 kabilog sa sulod to gusto magwa na sa linya na maliwat pero di kami terminal gyapon. Aha. Yes, Section Marlon. Amo to ang kabugasan nga pahayag ni Nazario Liza, ang spokesperson sa Pars Toda. Sir Marlon, amoy na ang balita gikan sa patrol ni Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Firing Line. Salamat Akson Zel, tiwan taman nga makuhaan sang komento diri kag kung anong mahimo diri nga tikang sa pila ka mga opisyal nato sa gobyerno nga ginpadalan sang sulat no sang siring grupo ni sang mga driver sa alihis nga area. Dapat temprano pa mahatagan sang kasulbaran nga kay hindi malayo nga sa iban nga barangay pasi kon amo man sa ulihi ang mga senaryo bla. Action Firing Line. Di bala may harap pa kabay time kaginhatag sa pila ka mga units sang tradisyonal nga salakyan diri sa Bacolod nga pwede sige hapon maka biyahe. No, may ara na silang provisional authority bla mo. Kagin na isyo sila pero temporaryo lamang na. No, gintagaan sila na isang adugang nga panahon para nga iplastar ang tanan ni kag i-implement full ang ginatawag nga modernized nga programa sang ato siri nga gobyerno. No? Tikabay pa nga matagaan ni sang pagtamod sang ato siri government officials dari sa Bacolod. Action Firing Line. Alas 8:24 Action Radio Philippine Standard Time. Bo ko lang ato siring commercials kaya sa pagbalik naton diri naman kita magatutok sa istorya ho angot sa ginakabalak-an nga pagsaka sa presyo sang bugas. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng-trap dito or nag-trap dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong.
Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundo nga maghalong sa tanan nga tion. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghitupa. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man protection matabo. Bisan labo tabis bato damo gini sang magkulos mong rundaw. Istoryahan ta ang report angot sa saning ginakabalak-an nga pagsaka sa presyo sang bugas. Action firing line. Kung matabo mag-action, may sibuyas Bombay na, may itlog pa, plus may bugas pagid. Sa mga adlaw, nagsaka man ang presyo sang gasolina kag diesel. Di ba? Kaya na sang aga pa. Yang gwa sila mag-action, sinakaay na lang sinakaay. Pero dali kita magatutok sa bugas ho. Action firing line. Sa mga adlaw, isa inis ang ginsentruhan sang publiko nga balita, bangod pila bala ka milyon ka mga tao ha, o kung pamilya ha, nagakonsumo sang bugas kada adlaw. Di blak damo. Ang report nga, ang ginatawag nga farm gate price sang bugas sumaka inis ang 40 tubdub 50 kada sako ay equivalent siri 80 sentimos tubdub pesos ang saka kada kilo sa mga consumers. Action firing line. Dere sa Negros Occidental, may ari kita dari grupo nga Grains Retailers Confederation of the Philippines Incorporated o kon GRICON. Anong pananawan nila pananglit nga badayon gid man ang pag saka Online sa firing line. Kaupod nato na ang presidente sa GRICON nga si Kap Shirley Nacion. Kap, mayong gabi si Action Marlon. Mayong gabi man sa tanan nga nagapalamati sa Action Radio. Oo. Kap, salamat ki sa time ka pa. Daw hindi gini maayo nga balita bangod kon badayon ti sigurado damo gini sang maapektuhan nga mga consumers. Sa mga adlaw Kap may balita nga basi kon sunod nga semana o kon basi sunod nga adlaw may pagsaka sa preso sang bugas kay nagsaka man daw ang farm gate price nga ginatawag. Now diri sa Negros Occidental kabalo naman kita nga damo man diri sang mga rice producing barangays, municipalities o cities man. Sa inyo grupo Kap nga GRICON, anong inyo sa nandakitaan nga epekto sa tion nga magsaka gid man ang presyo sang bugas? Okay, pero sa amon niya sa GRICON, tungod kami ara sa business ang pag-retail kag wholesale. Wala siya masyado epekto sa retailers, kaya ang retailer siya mabase man lang sa kapital nga ginabakal namon sa bugas kag markup lang man kami. Yes, So ang dako nga epekto ara sa consumers. Mm-hmm. Pero actually sa subong at present daw wala man gid sila nga daw movement ang price kay kung tan-awon naton subong January halos tig-alani naman mo. Sa Iloilo may ani man, diri sa aton may ara man. Kag sa amon nga obserbasyon ang presyo sang humay wala man magsaka. Do amo lang man gyapon ang presyo. Siguro epekto nga mga 1 peso nga per kilo base sa mga following 3 months pa man siguro siya kay ang basihan naton ang mga imported rice nga nag-aabot ang presyo yung wala man nagsaka amo lang man gyapon. But sa imo monitoring Kap bilang dugay naman nga wholesaler o kon retailer sa bugas dari sa Negros Occidental, ano nga bulan Kap kung maduduban mo ulihi nga nagsaka ang presyo sang bugas man dari sa aton probinsya? Kung i-base naton sa law of supply and demand, ang first cropping niya nubo gina siya mga September, October kay tig-alani mo. Tapos ang second cropping naton is December kag January. So ang iban pagka third cropping, ang iban hindi naka third cropping kay kung hindi siya irrigated, wala naman sila gatanom, ga-divert sila sa iba naman abing produkto para sa mga sandiya, mga utan. Kay diri sa Valladolid rice producing gid kita diri mo. Correct. So ang basihan naton sa subong wala man gauntat ang imported rice sa pag-abot. Kag ang sa amon nga napanilagan ang presyo nila subong nagalakat sa mga manug-abot ni wala man gid masyado saka gid kayo, more or less siguro ang saka yung mga 20 pesos lang per sack ang
ila ginsaka nga presyo sa manug-abot nga imported rice. Aha. Pero diri sa local, diri sa Arosira, sa rice mill, mga pick-up rice nila, amo lang man gihapon ang presyo ay na magsaka. Aha. Okay. Sa retail nga presyong latest subong kap mga pila based sa monitoring nimo. Oo, so kung diri ka magbakal nga local rice, abi sa humok na siya no nga mga variety. Aha. So ang wholesale diri sa Arosira is 1,850. So kung magdangat na siya sa retailing price na namon, tiga mark up man kami, tiga mapaligya man kami kanin 43, 44, 45. Okay. Oh, sa kinilo na siya 43 to 45. 45 ang 45 kap amo na lang pinakataas. Okay. Oo, sa local rice. Aha. Matawag na sa nga class A nga sa isang bugas. Oo, class A na siya. Yes, oo. Ari, sa bahin sang supply cap, bastante pa naman ang supply naton diri sa Negros Occidental. Why man sa problema so far? Wala man problema kay do bastante man gyapon ang humay, damo man gyapon humay sa mga stock sa mga rice mill, do bastante pa man ang mga pundo. Isa pa may nagasulod pagibigani sa aton nga mga Iloilo rice, ang mga Manila rice. Damo kayo bugas, damo man imported rice. Aha. So why ta tanto problema? Ngato sa nga lauman diri kap nga hindi niya mag-epekto sa aton sa dako diri pananglit nga mayara gid man sang bag-o nga saka sa preso sang bugas. Hindi lang siling tag-as bla, piso-piso okay pa naman nag-oro kap, no? Oo, piso-piso lang gid ang saka siguro. Aha. Sige. Kap, salamat gid Kap sa information nga gin hatag diri sa Action Radio Bacolod kag mayong gabi. Mayong gabi sa kanan. Salamat kag good evening sa luwa. Action Firing Line. Si Kapitan Shirley Nacion, no, sa Barangay Mabini, banwa sang Valladolid diri sa Negros Occidental. Nagaserbi man sa gyapon bilang presidente sang Grains Retailers Confederation of the Philippines Incorporated. So para sa ila why sila sa nakitaan nga dako gid abing epekto, no? Normal ni bla nalaligad nga mga tinuig, bulan, may mga pagsaka gid man pero piso-piso hindi na bala sila nga dalagko nga sila kaayaw. Action Firing Line. Man ining hugada ni Makakson pananglit nga may pagsaka gid man be. Sang presyo sang bugas nga sobra bi pisos kada kilo, no? Damo gid niya agunto kay ti mo na ginambal ko kay ina halos tatanan ta diri sa Pilipinas bugas ang nagakaon ang ginakaon ta ginatig-an ta antes kaunon ha makanon na sabi di man pwede nga kaunon ta bugas sila Action Firing Line. Miyara gani istorya ko Action Delmar nga napigaduhan blas la, no? Napigaduhan sila why sila sa nagbakal bugas. Why nagbakal bugas? Why gid kwarta bla? Ang ginemo sang bata. Ginbaligya nila sa kaldero. Ginbaligya sa scrap plan Ginbaligya ti bag-ong kaldero mo. Ti na bakal. May kwarta na sa. No? Ang kwarta ti amo tong ginbakal ya bugas. Pagpuli niya, pasalamat ang amay niya. Baw, maayo mag-ideya ang bata ko ba? Maayo gid ginausar gid niya sa ring kaalam. No, nakakwarta gid sa. Lang ano ginhimo mo anak? Lingko tay simple mo lang gimaligya kung ato sa kaldero. Action Firing Line. Para nga magakwarta ko kag makabakal ta bugas ari bugas to. Naurungan ang amay. Mangkot ang amay. Ika GGO mga klase anak ka man. Paano mo na tigagon kay binaligya mong kaldero? Action Firing Line. Gin ano mong bugas? Simple mo lang sabat sang bata sa linya. Ginsugba ko tayo. Action Firing Line. Alas 8:41 Action Radio Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Blue Third. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga Ligad sa atak na alas 2 sa Sariang Matarion, hibalon tara ang detalye sang mga balita halin sa bahin sang Bacolod City Government Center ang sistema sa pagpatuman sang MABCAB. Ano nang ginatawag MABCAB? Daw mo sa Capitol Cab mo, no? Ang sistema sa papatuman sini gina-finalize na sang sunod kag PPP Committee ginbaton ang proposal sang SM Prime Holdings Incorporated para sa development sang Manukan Country. Action Radio City Hall Report. Ang detalye sang balita sa report ni Action Dale sa Action Dale, mayong gabi please kabin. Action Mark, gina-finalize pa sa local government units ng Bacolod City ang panibago nga program nga ipatuman Action Mark ang tinis sa Mayor Albi Benitez CAB o kon MAB-CAB nga ginatawag under sa sining programa o kon proyekto. Tanan nga mga salakyan sa mga departamento Action Marlon ipahamtang inisi sa motor pool sa likod sa Bacolod City Government Center kag kun kinahanglan nilang usaron ang salakyan kinahanglan na nga mag-book sila online kag that's the time nga ipahulam o kon i-release ang salakyan Action Marlon, no? Same mani sa bahin sa Kapitulo Provincial nga gina-implement na and then amo man siya ang i-adapt sa may Bacolod City. Kaya according kay Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III, na-obserbaran ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga may mga salakyan Action Marlon sa iban nga mga departamento nga naka-standby lang, wala ginausar, and then may mga allegations ginabaton na ang alkalde nga may mga salakyan sa gobyerno nga allegedly personal nga ginausar Action Marlon. So tuyo sini according sa city administrator nga mas mangin efficient ang pag-usar no sang government vehicles kagati amo na matrace Action Marlon ang driver, ang gasolina nga ginausara kag iban sagid para sa mas maayo nga panggobyerno. According kay City Ad Maghari, gina-consolidate sa karon ang numero sa mga salakyan, ang drivers kag gasolina nga pag-ausaron na pero hindi ni tanan nga department ang cover bangod gati may mga departamento nga 24/7 ang operations sing sa mga salakyan like ang Bacolod City Police Office and then ang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office. Yaring pagpahayag ni Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III. As announced ng province, no, we are waiting for the launching date na lang. Na. May jutay na lang ang mga gina-fix ang ara sa system na may dashboard na as announced last time by Attorney Diaz during his interview. So may mga jutay na lang ang mga orientation sa aton ng mga recipients. At the same time, we're just waiting nga i-consolidate ang tanan ng mga vehicles. At the same time, ang fuel, ang driver. So the whole system, gina-finalize, gina-polish. Then we will do the launching very soon. All our departments, except may ara kita nga base hindi na naton pag kay on-call niya basta mga baka example, police, mga baka DRRM, those are 24/7 on-call emergencies. But other than that, all the departments of the city will be covered. And eventually, even ang vision nga ni Mayor, if it's very good ang pag-implement, we might also look at the barangays, the national agencies nga mabuligan. Because we're now looking for a place nga dira gid ibutang ang tanan nga vehicles. So, Ano purpose nga natin? efficiency. The mayor's noticed nga may mga vehicles takisa nga standby lang the whole day. Worse, there are vehicles, you've heard of reports that are being used personally. So, with a pooled vehicle system like Grab na nga style be, nang mamonitor closely ang drivers, ang use of the vehicles, kag efficient ng paggamit. Action Mark, nabatian ang dugang explanation ni City Administrator Attorney Maghari. Sa ibang balita sa City Hall, ginbaton na sang PPP Committee sang Bacolod proposal sang SM Prime Holdings Incorporated ang sa development kag improvement
sa Manukan Country Action Marlon. Ini ang confirm sang city administrator nga according sa iya last year niging sabit ang proposal pero subong gid mga tuig sang ginbato na sang PPP committee ang ining document Action Marlon ginbuksan gin-review karon under review rather sang sining committee ba kasi according kay Maghari sa initial nga plano two-story building ang imuon sa Manukan Country mera sang nagakaigo nga parking lot Ati kung ma-observe din natin na nagapakato pa kari ang mga pribado ng mga salakyan nga nagatugag at Action Marlon no, sa traffic situation dira sa lugar. Initial plan pa lang ni Action Marlon bangod possibly may mga changes pa kay the other day ginmention ni Councilor Jason Villarosa ang chair sa Cabinet Tourism nga damo sang changes especially sa perspective nga luyag i-introduce si Mayor Abby Benitez may mga proposal nga 3-story building ang parking lot ara sa ikaduha nga panalgan kag mas dako nga mga spaces. So according kay PTAD Maghari, hindi pa siya final nga SM Prime Holdings Incorporated na gidang makaupod sang LGU sa sining PPP bangod nga ti bera pa sa proseso or stages nga kinanglan nga sundon no kag sa ulihi open to challenge Action Marlon sa iban pagida nga mga interesado. Ginklaro man diri sang city administrator nga ti ingkaso gid man nga madayon ang ini nga proyekto hatagan sang priority ang mga stall owner nga nag-comply sa ila sini nga mga balayran o kon monthly rental dira sa lugar. Balikan naton ang papahayag ni City Administrator Attorney Maghari. Yes sir, may ara sang proponent sa aton Manukan no, to improve the facilities. Ang SM Group has submitted their proposal. The PPP committee as mandated by the ordinance is reviewing it to improve Manukan and not only that to elevate no ang quality of food at the same time to make it a tourist spot na gidya sa city of Bacolod ang Manukan Country. Plus if you notice sa proponent ara lang sa tabok ang mall nila, so I think it's also advantageous nila the committee has decided last week to more than a week ago to move forward and accept the proposal. That will still be subject to various stages, may open to challenge pa na and all. Initial plan. Nakita ko to sa initial plan, may syempre adequate parking. Kaya kita niyo pero may agaway na parking area. I think tahom bigger spaces, second floor. Action Mar, si Attorney Maghari ang City Administrator sa Bacolod City. Sa dumatong Action Marlon, kamagin issuance sa final notice, di ba, Shibaroso kag Carmen. Ang Carmen nagatag sa initial payment, ang Shibaroso so far, wala gida. As of January 13, 2023, nga record sang syudad. Mga update, kabalitagikan sa Bacolod City, walang ka-action niyo. Action, Dale Salazar, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ini nga bahin dala sa aton. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talagsala na rin sa kaan nga lugar sa ang periodos nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo. Government unit sa kon LGUs sa Negros Occidental ang nakabaton sang incentive fund no balor sa 7 million pesos kada isa gid halin sa Department of the Interior and Local Government o kon DILG sa ginpatagayon nga pag-turnover sa fiscal year 2022 Seal of Good Local Governance Incentive Fund and Regional Rollout sa mga eligible LGUs diri sa Negros Occidental. Action Firing Line. Ginpatigayon ini makaakson nga pag-turnover sa social hall sang Capitolio Provincial diri sa Bacolod City. Yaryo,
ang mga recipients Siyudad Santa Lisay, Silay, Sagay, San Carlos, Himamaylan, Bago, kag Banwasang Ante, lubos gin dayaw, gin pangibulahan ni Governor Bong Lacson ang mga LGU awards sa ila sa rigin pakita nga hard work, efficiency, dedication nila sa result-oriented public service kag sila sa nga commitment para nga ma-promote ang transparency kag accountability sa gobyerno. Action firing line. Good news naman yan. Para sa sining 7 ka mga LGUs diri sa Negros Occidental. Action firing line. Ang iningabahin dala sa aton sa Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. So we understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periyos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo. No? Sang sering monobla, di ba na? Ang ato sa gobyerno paagi sa Marcos administration, nagmunong tingwaan nila nga mahimo 20 pesos lang kuno ang presyo kada kilo sa bugas. Action firing line. Dumduman nyo nga mismo sa Presidente Marcos nagsiling, nagliligad nga the Philippines is getting closer and closer to this dream. Action firing line. Damgo. Galing kay kadamo sa mga naglungos ni base nga ini nga damgo, mga pamilin lang nga damgo. Action firing line. Firing line. Subong ang presyo pila sa retail market layo sige na handom nga 20 peso per kilo. Ang rice retails ti amo to ginmuno ni Kapitan Shirley Nacion ang pinakamahal diri sa Negros Occidental, class A na na 45 peso per kilo mga kakson. Pero dito sa may Metro Manila may rice retail price patuya nga humalin 38 pero ang pinakamahal sila to 50 kada kilo ang presyo dito sila as of November 30, Action firing line. 2022. Kaya sa ato sa gobyerno, kung tani, kung pasalig man lang kita, inang mapatihan man bla, no? Hindi kay daw malokso man na bala tiyago sa publikos na 20 pesos kada kilo baw. Magkunta nyo ba yung kada tao sa Pilipinas kung sino mapatis ni Aber? Action firing line. Pero basi palang nga, kamati, may pasalig man nga tinguan nila nga malapot gid ang ini nga damgo o kon ini nga handom. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot ako lang sa balay. Pero
Kaya kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na compose na eskwela. Primary ka, secondary ka na. Paul, butaw. I-record sa ang kinanglanon na makapag-tisipar ka na. Bukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanapin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga kasi kung makadaog ka man rapulong to atuban ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, ikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pagubay na pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agin kaya nga mo ito. Imundak lang. Dako ng bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong tanitaw pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante. Action Firing Line. Pabalik kita sa ato sa nga pagpangalagad ari nang ginahulat yung nga resulta. Yari ang resulta sa Small Town Lottery Draw. Resulta sa STL, ika-tatlong draw, third draw, subong January 17, 2023. Ang resulta, 23. Sa liwat, 23. Action Firing Line. Action Firing Line, pizza 17 sa bulan sang Enero tuwig 2023. Nga pangalagad. Magatagop naman temporaryo sa kalan sa gyapon sang adon nga mga aksyon unit reporters there is a news center kabunaton aksyon and defensor Lisay technical control aksyon Nelmar Madera with aksyon Christian James B. Nares. Ako naman aksyon Marlon Hinovaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio.